Good vibes mga kapuso, mga kalalakinhan nagbuligay sa Ligaw Balay sa Igbaras, Iloilo. Bayanihan nga kultura sa mga Pinoy nagapabilin nga napreserbar sa mga Ilonggo. Yaring balitang aton gintutukan. Ginbululigan hakwat sang saysenta ka mga kalalakinhan ang balay nga ini sa barangay Pinawpawan, Igbaras, Iloilo. May nagabutong sang lubid kag nagagiya sa mga tao agud mapabilin nga balanse ang balay. Ini ang makitaan sa cellphone video nga kuha sang tag-iya nga si Julius Orbita. Suno sa tag-iya, ginabanta 200 metros ang kalayoon ang ginlakat sa mga kalalakinhan agud masaylo ang balay sa pihak nga lote. Hinay-hinay nga pagpasan ang ginhimo sa mga ini. May nagakawigit pa nga tsinelas samtang nagahakwat. May ginagyan pa mga residente nga masiot kag lutakon nga lugar antes makaabot sa salayluhan. Pati linya sang kuryente ginlikawan man sa mga ini. Dako naman ang pagpasalamat sang tag-iya sa iya mga kasilingan sa bulig nga ilagin pakigbahin. Impahayag man sini nga ang bayanihan culture sa mga Pilipino ang dapat ipabilin agud indi malipatan sa mga ulihing tubo. Kinahanglan nga ipadayon ini sa mga Ilonggo, ilabi na nga pinaagi sa bayanihan spirit na kilala ang mga Pilipino. Upod ki Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.